Maayong adlaw sa inyo tanan. Kagyari kita diri karon sa matahom nga banwa sang Panay sa probinsya sang Capiz, diri sa isla sang Panay sa Western Visayas. Kabalo-bala kamo nga ining banwa sang Panay, ginakabig nga isa sa pinakadumaan kag pinakauna nga mga komunidad o settlements nga naestablisar diri sa Panay. Kag kabalo-bala kamo nga sadto anay ining Panay ginatawag nga Bamban, kag ginapatihan nga pag-abot ni Miguel Lopez de Legazpi sadtong 1565 didto sa Cebu antes siya magpadulong sa pag-conquer sang Manila. Naghapit siya diri sa isla sang Madyaas kung sa diin ginapatihan nga isa sa mga una nga mga settlements nga ila gintukod diri amo ining Panay. Kag sa ila pagpadayon dito sa Manila kung sa diin ila gin-conquer kag gin-take over kag gindekarar nga capital city sang Pilipinas sa idalom sang pamunuan sang mga Katsira ang Manila. Madamo nga mga Visayan warriors ang ila gindala agud makig-away upod sa ila didto kag ginapatihan nga kadam-an sa ila naghalin mismo diri sa Bamban o Panay kay gintawag sila nga mga Visayan warriors. Apang ining banwa sang Panay gintukod sa tong 1572 kag sa mga 1774 gintukod ining una nga himo sa bato nga simbahan. Apang naguba sa tong linog sang 1885 kag ginkaayo naman liwat kag karon nagapadayon nga isa sa pinakamatahom nga mga simbahan diri sa probinsya sang Capiz. Kag ginakilala man nga amo ang puloy-an sang pinakadako nga lingganay o kon biggest church nga ginkas pa sadtong 1878 ni Bell Master Caster nga mo si Don Juan Reyna gikan sa mga stenta ka mga bags sang mga coins nga ginamot sa mga pumuluyo diri agud matukod ang pinakadako kag nagapabilin tubtub gid karon nga pinakadako nga lingganay sa bug-os nga Pilipinas. Para sa ihibalo sang mga Victoriasanon, ako si Konsehal Dino Acuña, ang paryente sang masa.